Pagdumili sa Harawan Elementary School sa pagpasulod sa mga ginikanan sa eskwelahan, ginareklamo si Zen Kilantang Sasan nakatuto. Ginkakibot sa mga ginikanan sa estudyante sa Harawan Elementary School ang pagdumili sa ila nga makasulod sa eskwelahan. Umpisa kahapon sang aga. Isa ang amay nga si Noril nga may bata nga grade 2 nga nagreklamo. Bangod sa GC lang sila ginpahibalo kagilay nga ginpatuman. Ang amon lang niya kung tani mga concern. Before kung tani ni ni ma'am principal. Nagistorya man tani kami anay Di ba? Kay base ko may mga maayo man kami nga i-input sa iya plano nga pagpatuman sa sini nga bag-o nga polisiya. Sunod sa pila ka ginikanan, luyag kung tani nila nga madulong sa classroom ang mga kabataan, bangod mabugat ang ila dala nga mga libro. Apang bangod sang polisiya sa eskwelahan, tubtub sa gate na lang ang mga ginikanan. Sunod sa school principal, ginpahugot lang nila ang security measures kasunod sang kaso sang isa ka learner nga ginaalagar tuyo nga i-abduct sa gwa sang eskwelahan sang tinalikdan nga bulan. Ang pagdumili sa mga ginikanan sa pagsulod sa bulutuan, ang suhestyon man kuno sa mga otoridad. Wala kita nga siling ginabutan nga natin siyang limitations sa mga parents. Actually, it was an emergency. No? Because of a suggestion coming from the office, syempre may emergency bila nga i-inform mo 2 days before. Naka-issue na sadto sa gate pass ang eskwelahan sa mga ginikanan kag guardians ang learners agud ma-monitor ang mga nagasulod. Ginsapol naman kahapon ang mga ginikanan agud maathagan sa natabo. Nagalaom ang eskwelahan nga suportahan sang PTA ang patakaran sa eskwelahan. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.